Million CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Gabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito nato niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. A natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time. Alas 6:02. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast.
The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Miyerkules nga adlaw, Abril 30, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka-FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa ating official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa karong edisyon sa aton mga pagbalita, mga kaupod ninyo sa ngalan sang serbisyo publiko, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kagako naman ang inyo alagad, ka-K5 Alira Alvarado Apin. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang vitamin D3. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi. Magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternatibo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, Police Regional Office 6, ginakondinar ang pagtiro patay kay Anay Calibo Mayor Juan Dayang. Gindakop nga subject sa buy-bust operation, patay, samtang 3 ka pulis, pilason matapos nakabunggo sa poste ang patrol car sang Batad MPS sa Banwas, sang Barotac Viejo. Samtang Zuri Hotel Iloilo nagpagwa sang pahayag may kantanan sa narumpag nga kisamis entrance sang hotel sa Mandurriao. Masobra 350,000 pesos nga balor sang ilegal nga droga na kumpiskar sa HVI sa Banwas sang Balasan. Sa ato naman balita national, Vice President Sara Duterte nakabaton sang summon order. Samtang pag-roll out sang 20 per kilo nga bugas sa Luzon kag Mindanao ginaplanuhan na suno sa Malacañang. Balita international, Cardinal Bishi nag-atras na sa pagsakop sa conclave. Sa balitang sports, Stephen Castle sang San Antonio Spurs ginkilala bilang Rookie of the Year. Kag sa aton balita sa patag sa entertainment, Pinay trans woman nga si Kaylin Trajano ginkilala bilang Universal Woman Arabia 2025. Amay ito ba nung aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamattalaan buwas pamabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:07 kag karon sa detalye na sang mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix with ang palaya, chia seeds, and sugared sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gyapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa aton mga balita, ginakondinar sang Police Regional Office 6 o Konpro 6 ang paglutang patay kay Anay Calibo Mayor Juan Dayang sa barangay Andagao, Calibo Aklan kagabi. Sa mensahe nga ginpagwa ni Pro 6 Director Brigadier General Jack Wangke, nga ginpasiguro sining investigaran sang maid-id at sang kapulisan ang natabo nga krimen agud nga matumod ang mga suspek kag mahatagan sa hustisya ang biktima. Samtang nagpalabot naman sa pagpakig-unong ang Police Regional Office 6 sa pamilya Dayang.
Sa dugang nga balitang lokal, magpadala ang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 ang 29 ka pulis sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region agud magserbe bilang Special Electoral Board members. Ini ang may kaangtanan sa pagpanghanda sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections. Suno kay Director General Jack Wanky nga maragtason ini sa PRO6 bangod ini ang pinakauna nga kahigayunan nga magapadala sila sang personnel sa iban nga rehiyon sa tion sang eleksyon. Dugang pa ni Wanky nga nakahibalo sila sa sitwasyon sa lugar kagagud mapasiguro ang katawhay magabulig sila paagi sa augmentation sang kapulisan. Samtang ginpanugyan sang direktor ang kapulisan ang ipadala sa BARMM nga ipakita ang tatak PRO6 nga pagserbisyo sa pumuluyo. Oras Philippine Standard Time, alas 6:09. Sa iban pa naton nga balita lokal, wala pa sang identity ang Iloilo City Police Office or Iloilo City Police Station 7 sa duha ka masuspek nga nagransak sa ZJ Motorcycle Parts and Accessories sa Delgado Street, Barangay Hipodromo City proper, pasado alas 7 sang gabi sang Abril 29. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Michael Tuburan, ang hipis sang ICPS 7, yagin pahayag nakita sa CCTV footage ang duha ka lalaki nga may tabon ang itsura, rason nga wala pa sila sang identity. Sa investigasyon sang kapulisan, intact naman ang kandado sang roll-up gate sang establishment apang bangod nga utod ang stand nga ginatungtungan sini nakapangita sang paagi ang isa ka suspect nga mahuslo ang roll-up gate. Rason nga nakasulod sila sa shop. Nagsarbi naman nga lookout ang isa pa ka-suspect nga nag-drive sang motorsiklo. Sunod pa kay tuburan nga may nakuha nga fingerprint ang scene of the crime operative o konsuko, kag padayon pa ang ilang pagtipon sa mga CCTV sa lugar nga posible makuhaan sa mga suspect nga wala nakatabon ang itsura. Samtang nakawat naman ang cash nga 100,000 pesos kag mga parts and accessories nga nagabalor man sang 100,000 pesos. Nahibalaan nga mabaskog ang ulan sang natabo ang nasambit nga pagpangransak. Sa dugang nga balitang lokal, patay ang gindakop nga subject sa bypass operation sang Batad Municipal Police Station. Samtang 3 ka pulis ang pilason matapos makabunggo ang ilagin sakyan nga patrol car sa poste sang telco sa Barangay Natividad, Barotac Viejo, mga alas 1:20 kainas sang kaagahon, Abril 30. Sa interviews ng K5 News FM Sara kay Police Major Seriaco Esquilarga, Chief of Police ang Barotac Viejo Municipal Police Station, ginpahayag sini nga halin sa syudad sang Iloilo ang patrol car sang Batad MPS kung sariin nagpa-test sa crime laboratory ang subject nga amo si alias Syoktong sa ginpatigayan nga bypass operation kahapon nga adlaw. Sandig sa ila investigasyon, wala natalupangdan sang driver nga may yara sang madalom nga danaw. Ang dalan bangod mabaskog ang ulan, gani napuno sang agsik ang windshield sang salakyan, rason nga hindi sini maklaruhan ang karsada kag wala niya natalupangdan nga mayara sang tinumpok nga balas, gani nadulaan sang kontrol ang driver kag nakabunggo ang salakyan sa poste kag nahulog sa tangkungan. Dugang pa bangod sa mabaskog nga impact, wasak ang wala nga bahin sang patrol car. Dead on arrival sa Governor Niel D. Tupas District Hospital ang subject sa bypass operation matapos napilpilan sang patrol car kag natumbahan sang nautod nga poste, samtang padayon naman nga ginabulong ang 3 ka police personnel. Philippine Standard Time, alas 6:12. Ang masunod naman yung mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kalwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumar bisan wala sang kinanaan. Mighty C, labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapamis pa sang kutis, gani bisan may edad na hubin gihapon ang itsura. Nag-awas ang tractor head sa higad sang dalan nga sakop sang barangay Balabago sa distrito sang Haro kay Nasaga, Abril 30. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay alias Efren, driver, ginpahig sining pagwa sa Morita apang hinali na lamang nga nag-release ang brake, rason nga nagdiritso ini kag nakabunggo sa railings. Maswerte naman nga wala na pilasan si alias Efren, samtang nakuha naman sa lugar ang nasambit nga truck.
Sa dugang nga balitang lokal, nagpagwa sang pahayag may kaangtanan sa narumpag nga kisami ang Zuri Hotel Iloilo. Matandaan nga natabo ang nasambitan nga insidente ginabanda alas 10:40 sang gabi sa hotel lobby entrance. Nahibaluan nga isa ka localized tornado event. Buhawi o kun ipo-ipo ang nagluntad tuga sa mabaskog nga hangin kag pagbubo sang ulan rason nga narumpag ang kisame sini sa entrance lobby. Tuga sang natabo pilason ang isa ka ang delivery driver kag apektado ang 3 ka salakyan kag isa ka motorsiklo nga malapit lang sa area. Naghingyo naman sa pasaylo ang management kag ginpasiguro nga magapatigayon sila sang gilayon nga tikang agud ma-assess ang naguba kag ma-secure ang apektado nga areas. Sa iban pa naton nga mga balita lokal, ang masunod naman nga mga balita ngayon yung mabatian ni gadulong sa kaluwan sa Klinika DTX 500, ang Palaya Leaves with sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyan sang kagabihon. Mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, di superior antioxidant. Sa dugang panaton nga balita lokal, arestado ang 59 anyos nga anay security guard nga nagahupot sang hindi lisensyado nga armas luthang sa ginimplementar nga search warrant sang Balasan Municipal Police Station sa Purok 2, Barangay Salvacion, Balasan alas 9 kaina sang aga. Ginkilala ang gindakop kay alias Ed nga isa ka retired security guard sa isa ka pribado nga kompanya kag residente sa nasamit nga barangay. Nakuha sa iya posisyon ang isa ka unit sang homemade 12-gauge shotgun, isa ka magazine kag 6 ka bilog nga shot shells sang nasamit nga armas luthang. Suno kay alias Ed nga ang nasamit nga armas luthang ang para kuntani sa self-defense. Naibalaan ang search warrant ang gin-issue ni Honorable Judge Jose Mauricio Gomez, Executive Judge sang Branch 71, 6th Judicial Region, Regional Trial Court Region 6 nga napitsahan Abril 29. Yara sa karon sa paghinakop sang Balasan Police Station si alias Ed para sa nagkaigong disposisyon kag magapatubang sang kaso nga paglapas sa Comelec Ganban. Sa ulihing nga balitang lokal, arestado ang high-value individual o kon HVI sa ginkasa nga buy-bust operation sang Balasan Municipal Police Station sa Barangay Tinggian, Balasan, Iloilo, kainas sang aga Abril 30. Ginkilala ang nadakpan nga si alias Atik, 42 anyos kag residente sa Barangay Poblacion Zone 2, Estancia, Iloilo. Nabaklan ini sang isa ka medium heat sealed elongated transparent plastic sachet sang suspected shabu sa balor nga 7,000. Dugang nga nakuha sa iya posisyon ang 3 pagid ka medium heat sealed transparent plastic sachet nga ginapatihan ilegal nga droga. Nagabugat sang 52 gramos ang na-recover nga suspected shabu sa subject nga may standard drag price nga 353,600 pesos. Sa karon niyara sa paghinakop sang Balasan MPS si alias Atik para sa nagakaigo nga disposisyon. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time. Alas 6, this is 7. Balitang National. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal. Mga balita sa paribot sa pungsod, ginadulong naman sa kalwan sang Klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis, mag-Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabuli gini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit, kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginkumpirmar ni Vice President Sara Duterte nga siya ang nakabaton sang summon order nagikan sa Office of the Prosecutor bangod sa reklamo batok sa iya sa National Bureau of Investigation o kon NBI. Pebrero sang sining tuig nag-file sang reklamo ang grave threats kag inciting to sedition ang NBI batok kay VP Sara matapos ang iya pahay nga may gintransaksyon siya nga tawo agud patyon si President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos kag House Speaker Martin Romualdez. Wala pa sang dugang nga detalye ang Vice Presidente sa ginapapanaog nga summon order batok sa iya.
Sa dugang nga balitang nasyonal, liwat nagpaidalom ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kun PVOC sa publiko nga hindi magsulod sa Permanent Danger Zone o kun PDZ sa mga aktibo nga bulkan bisan pa kalmado na ang pila ka sa mga ini. Suno kay PVOC's Director Teresito Bacolcol, magapabilin ang posibilidad nga maglupok ang mga bulkan kaangay sang bulusan sa Sorsogon kag Kanlaon sa Negros. Samtang nagapabilin man nga yara sa Alert Level 1 ang Taal sa Batangas kag Mayon sa Albay. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang Clinica Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, indigin magkalipat magamit sang Clinica Dio Fresh Dio Roll-On para preska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Clinica Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Ginkumpirmar sa Malacanang ginaplanuhan naman ang pagpatuman sa 20 pesos kada kilo nga rice program sa gobyerno sa Luzon kag Mindanao. Ini kasunod sa natalan ang 20 pesos nga rice program para sa Visayas, ilabi na sa Cebu. Suno kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, unang ginpatuman ang 20 pesos per kilo rice sa Visayas. Bagod nga ini ang labing unang nga nagkuha sa national government ang kooperasyon may kantanan sa amot sang LGU sa subsidy. Gilay naman nga naghilisugot ang opisyalis ng Visayas nga sila ang magabulig agud mapatuman ang nasabit nga presyo sang bugas. Sa ulihi nga balitang nasyonal, nagalabot sa kambugusan nga 216,144 nga trabaho ang natalana nga magbukas sa Labor Day job fairs sa Department of Labor and Employment. Gikan sa nasambitan nga numero, nagalabot man sa masobra 34,000 ang ginatanyag abroad. Suno kay Labor Secretary Bienvenido Legisma, targets ang ilang ahensya nga makahatag sang mas madamo nga trabaho kaangay na lang sang nakaligad nga tuig. Sandig sa datos sang ahensya, nagalabot sa 235,000 ang ginbuksan nga trabaho sang ahensya para sa mga Pilipino sang 2024. Kumpiyansa naman ang mga ini nga mas madamo pang available nga vacancies bago ang Labor Day sa Mayo 1. Balita International. Sa ilo kita banwa, sa detalye naman sa aton Balita International, balita sa luwas ang pungsod ginadulong sa kaluwan sang Extend Food Supplement for Men. With Maka and Clavohuasca para sa mga madasig kapuyon, do permi lang ginakapoy kag maluya na ang tuhod, mag-Extend Food Supplement for Men. Nagabulig ini sang maayo nga sirkulasyon sa aton dugo, kag nagapataas ang libido para nga mas mangin maayo pagid ang performance. Extend Food Supplement for Men. Hindi na magpasakop sa secret conclave para sa pagpili sang bagong Santo Papa sa si Italian Cardinal Giovanni Angelo Vicchio. Si Vicchio ang na-convict bangod sa financial crimes ang Vatican. Ginmanduan ini ni Pope Francis ang tuig 2020 nga magbiya ini sa pwesto bangod sa nasambit nga skandal. Sa nakaligad nga simana nag-apilar ini sang suporta nga kun mahimo nga makaupod ini sa conclave apang sang isinilang nagbag-o na ang iya desisyon. Madumduman nga napili sa mga cardinal sa Mayo City or magapili ang mga cardinal sa Mayo City nga mo ang pagumpisa sang conclave kag magbinatuhay sang bago nga Santo Papa nga magatalo sa nagtaliwan nga si Pope Francis. Sa ulihing balitang internasyonal, patay ang yara sa 22 katawo matapos magluntad ang dako nga sunog sa isa ka kalanaan sa Northern China. Natabo ang insidente pasado alas 12 sang udto sa Liaoyang City sa Liaoning Province. Gintawag ni Chinese President Xi Jinping ang insidente nga isa ka mahalanusbo nga insidente kag dapat nga magserbe nga leksyon. Padayo naman nga ginahibalo sang otoridad ang rason sa likod sang nasambitan nga sunog. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa, sa detalye naman sa aton balita sa patag sang hinampang. Ginadulong sa kaluwan sang Clinical Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o probiotics.
Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinikas for biotics, nagabuli ginitinlo sa aton tiyan kag kulon, agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinikas for biotics, the fortified probiotics. Sa detalye na sang balita sa sports, ginkilala bilang Rookie of the Year sang NBA si San Antonio Spurs rookie player Stephen Castle. Si Castle ang number 4 draft sang NBA sang tuig 2024 NBA draft. Nag-average si Castle sang 14.7 points, 3.7 rebounds, kag 4.1 assist kada hampang, kag ini ang bastante na para kilalahon siya bilang 2024-2025 NBA Association Rookie of the Year Award. Balitang Entertainment. Para naman sa aton balitang entertainment, ginkoronahan ang Pinay trans woman nga si Kaylin Trajano bilang Universal Women Arabia 2025. Sa social media account ni Universal Women Arabia National Director Reeve Reyes, ginpakigbahin sini ang laragway ni Trajano. Ginpakigbahin naman ni Trajano ang mga video sini samtang ginakoronahan. Ang nasamitan nga korona ang ginsaylo sang kaangay sini nga Pinay nga si Maria Gigante. Matandaan nga sang nakaligan nga tuig, ginpakilala ni Kaylin ang kandidata sa Miss Universe Philippines Pampanga 2025 nga amo ang labing una nga trans women nga magapasakop sa national pageant apang wala ini nagpadayon. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita. Sa Salmo 33:12 nagasiling, bulahan ang nasyon nga ang iya Dios amo ang Ginoo, bulahan ang katawhan nga ginpili sang Ginoo nga mangin iya. Philippine Standard Time, alas 6:25. Kagamay ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka-FM dial. Makitaan kag bambatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Bantayan ang mga programa sa K5 News FM Iloilo sa gabi, alas 7 tubtob alas 9. Ang programa Phone Pal upod kay K5 Troy Tisoy. Ang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. Kag iniman nga bahin sa aton mga pagbalita, buylogman nga ginadulong ni Kakifay Beret Espiha Umalay, hindi magkalipat numero 16 nga palangga gid ang mga taga Banwasang Pututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita. Ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kagako naman ang inyo ka K5 Alira Alvarado Apin. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Kampiyon sa balita.